Mga pungso, repair hub ginpahamtang sa opisina sa COMELEC Negros Occidental. Inkaso, may maguba ang automated counting machine. Sa Irene Pedreso nakatutok. Agud masiguro nga wala sang aberya sa hiwatong eleksyon sa Lunes, May 12, may ginpahamtang na nga mga technical repair hubs sa opisina sang COMELEC Negros Occidental. Inkaso, may magbisyo kung maguba nga mga automated counting machines. We have representative or manpower from Miru, from the provider of the ACM. We also have manpower from both DOST and the ICT personals to oversee also the transaction or the rehab or the repairs. Nagpahamtang man sang lugar kag dugang nga mga pulungkuan para sa mga senior citizen, PWD kang nagabusong nga mga butante diri sa polling center sa Concepcion Elementary School sa Talisay City. Ang mga classrooms nga gamiton sa pagboto ang nakahanda naman. So far, ready naman ma'am ang mga teachers. Sila man ang gaserve the previous elections. Liwat man nga nagpahanumdom ang DepEd Negros Occidental sa mga manunudo nga magaserbe sa eleksyon nga dapat sundon ang ginlatag nga pagsunundan sang COMELEC. You just have to stick with the guidelines, with the rules that you have in COMELEC, that you have to stick also with the issuances in the Upod Garuel Banggoy, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.